Sa sining nga holiday season, ilabi na sa ginapaabot nga Pasko kag pagsugalaw sang bagong tuig, may pila ka panumdom ang Bureau of Fire Protection o kon BFP Region 6 nga dapat pakatandaan. Nagakadapat nga mangin prioridad ang safety kag makalikaw sa sunog sining nga holiday season. Ini ang nangin panugyan sang Bureau of Fire Protection o kon BFP Region 6. Suno pa kay Captain Jasmine Mecenas, ang acting chief sang Fire Safety Enforcement sang nasambit nga talatapan nga dapat siguraduhon kag i-check nga may ICC sticker o kon Philippine Standard marking ang Christmas lights. Bangod kun indi, delikado na ini. Dugang pa niya, dapat man nga malayo ang Christmas tree sa combustible materials kag dapat man nga nakaplaster ang kandila sa lugar nga malayo sa kortina kag nakatungtong sa baso o kon estable nga bulutangan. Samtang ginalauman naman nga madamo sang magaluto sang pagkaon. Rason nga nagabiso ini nga ang lighter o kon posporo dapat hindi malabot sa mga bata kag masiguro nga wala sang leak ang LPG tanks. Pahayag pa sa natungdan, ginahaylo nga likawan ang paggamit sang palupok apang kun hindi gid malikawan, magsindi gid lamang sang firecrackers o kon fireworks sa designated nga mga lugar. Mga utod nato nag-put up sa mga Christmas decorations nila, no? And then most of us kay because nga very religious man gid kita nga mga Pilipino, naga-light kita sang candle, no? And then kung holiday season gani ma'am, damo man ang lutuay, no, nga kataboon because nga nagatingob ang pamilya. So isagid na ang pagkaon, no, nga ginahimos naton during sang holiday season. Kag pag-abot sang New Year, of course, hindi malikawan, may iban gid sa aton nga nagapalupok sa mga firecrackers. Sumugod sa Desyembre 20, naka-full alert o naka-code red ang Bureau of Fire Protection para sa seguridad sang komunidad. Report nagikan sa BFP Region 6 inisi ka K5, Kimon Tanyo Kaluyo para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Ang iniga balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.